Tumanang pagpasalamat sang pamilya sang isa ka Ilonggo seafarer matapos nga nalakip ini sa nakalawas sang naglugdang ang MV Teresa Kirsten 3 sa Basilan. Ini amo si George Rick Layer tumandok sang barangay Tipuro Mina Iloilo kagalos tunga sa tuig ng apprentice sa mga barko. Sa interview sa Bombo Radio sa lolo sini nga si Jose Pendiuday ginpahayag sang nahibaluan nila ang natabo nga trahedya. Haluson sila makakaon bangod sa tuman nga kabalaka sa madangatan sang iyang apo. Nahawasan naman ang pamilya sang nakitaan sa balita kag sa postman sang Bombo Radio nga nakaluwa si George Rick kag nakapalapot pa sang malipot nga mensahe sa iya pamilya nga safe na ang iyang sitwasyon. Sunod sa iya, nakatawag naman si George Rick sa iyang iloy, apang limitado lang ang nahatag nga tion sa iya. Matapos Manila mabalitaan nga safe ang yapo, na istorya naman nila ini kaginsay-say sini kung ano ang natabo sa tunga sang kadagatan. Apat ka oras man ini nga nagpautaw-utaw antes nagabot ang bulig sang Philippine Coast Guard. Pahayag sang pamilya na kamuno naman sang una si George Rick sa ilang daan na ang barko kung sa diin ini nag-apprentice. Nagalawang pamilya nga kuntani maimbestigaran ang natabo agon mahatagan hustisya ang mga tawo na patay sa nasambit nga trahedya. Kulbaan kami, sa una-una lang. Pero te, pasalamat ba sa Bumbo, pagi sa inyong sesyon to, nakamaan kami nga 50 na. 50 na doon. Sus, hindi kami katarog aros pa. Galing kapon, sa pagkaan niya, bagwalo ka, naling kapon, nagaway ko mama, bagwalo ka. Di medyo na, kung ka bala? Doon mo sana? Doon nabusog ko bala, hangin bala ka, kulba. Sunod sa kay nanay na, ang life jacket ni Nuba, nagwa na, ginasuyap ka tubig, pinalo mo, nabuhay na jacket na. Tapos ka kapos ulunan, amo ang nakasurvive ko na. Nang imaw sa barko ng dungan-dungan na. Di, permiro ko no, buhay man, ang uri ko no, nimising kang uri. Balita patay doon. Upo ng langoy nga, dungan agad nga printes man eh. Limitado pa, hindi pa magman. Limitado pa tinagaan ng buyaan man. Anda kung mga kitay doon kami. Nabalian si Jose Pendiuday ang lolo sang Ilonggo survivor nga si George Rick. Emosyonal naman ang among lolo sang nagpalabot sang mensahe sa iyang apo. Rek ko ka pamatiga dyan. May istorya talat manami. Gari ko nga kaditalye mo ging na agyan. Daw galain na buat kamunod mo. Sunod pagit subong. So bali ikaw gid ang lapit gid si Yagli no? Uy. Kami gasto krapis wala nang pigado sa mana tatay na. Ribuan mo dyan sa kwanta na karan sa iligan ng maralin. Painauli na agad mga pulo mas naktuig. Okay. Oo. Yawan ta manok kam saya. Hindi lang manok kung baru ko paskuhan ta kanya ko pasalamat ko na ako magpamanga pamilya kami.